Naglabot sa 2.66 milyon ka mga Pilipino ang jobless o kung wala sang obra sang Pebrero 2026 suno sa Philippine Statistics Authority o kon PSA. Mas nubo ini kumpara sa 2.96 milyon sang Enero apang mas mataas kumpara sa 1.94 milyon sang Pebrero sang nagligad nga tuig. Ang unemployment rate yara sa 5.1 nagnubo halin sa 5.8% sang Enero apang mas mataas gihapon kung ikumpara sa 3.8% sang nagligad nga tuig. Nagsaka ang numero sa mga ara sa labor force tubtob 52.9 milyon apang wala na sundan ang pagdamo sang nagapangita sang obra. Sa malapit sa 1 ka milyon nga nadugang sa labor force, 271,000 lamang ang nakaobra, samtang 724,000 naman ang nagapabilin nga wala sang trabaho. Nagapakita ini nga apesar ng lubo ang unemployment halin sang Enero, mas madamo gihapon ang wala sang obra kumpara sang nagligad nga tuig, bangod kulang ang trabaho para sa nagadamo nga mga job seekers.